others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang Hinobaan. Way nay lain pa. Lamia, oy. Oh man, that tune was so dope. 100.5, 100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Favorite DJ. Bringing you the best in hip hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Alagad Radio. 100.5. 100.5 FM. Way nay lain pa. Lamia, oy. Maayong aga, Abyan. Welcome sa aton nga palatuntunan, ang Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Akon nga pagpangamusta sa mga kauturan, mga kaabyanan, mga suki nga tigpalamati sining aton nga programa dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Salamat sa kay Alagad Kevin Henry, bisan pa sa kay Pastor Arnel Midis sa Bantayan B, Kabankalan City, Pastor Willie Iscanlar sa Daan Banwa, Kabankalan City, Pastor Stephen Alunsagay sa Gilungan, Cauayan, Negros Occidental. Kag bisan pa sa aton mga kaabyanan kag suki nga tigpalamati dira sa Canlaon City, maayo nga adlaw sa inyo nga tanan. Karon nga aga aton hambalan ang nanungod sa ginatawag crisis, dako nga problema nga ginatugot sang Dios nga aton maagyan, masugata, maeksperyensyahan sa aton nga kabuhi. Ining crisis, madamo sang mga rason kon ngaa nga nagaabot ini sa aton nga kabuhi. Kon kaisa, ang crisis resulta sang aton sayop o kon sala nga desisyon nga aton ginhimo sa aton nga kabuhi. Amo ini ang natabo sa kay Jonas, sa kay Jonah. Aton makita nga ginsugo sia sang Ginoo nga magkadto sa Ninive agod magwali sang paghukom sang, nanungod sa paghukom sang Dios, nanungod sa pagkamatarong sang Dios, nanungod sang kaluwasan nga gina-offer sang Dios. Pero tungod kay ining Ninive, mga tawo nga isganan, mga tawo nga wala sang kahadlok sa Ginoo, kag sia subong isa ka Israelinhon, sia naglikaw kag nagsakay sa barko padulong sa Tarsis. Siling sang Balaan Kasulatan diri sa Jonah chapter 1, verse 4, English, "The Lord hurled a powerful wind over the sea, causing a violent storm that threatened to break the ship apart." Si Jonah naka-eksperyensya sang crisis o kon dako nga palaligban kag problema sa iya nga kabuhi, tungod kay sia, instead nga magtuman sa Dios, nagdalagan sa iya panghunahuna palayo sa Dios. Ang mga tawo nga upod sa iya sadto nga barko naka-eksperyensya man sang crisis kag kahadlok kag dako nga palaligban sa ila nga kabuhi, ang ila panahon, ang ila kusog, ang ila balatyagon, kag ang ila nga destinasyon naapektuhan tungod sang crisis nga bunga o resulta sang indi pagtuman ni Jonah sa sugo sang Ginoo. Amo man gud ini, amo ini ang matabo, abyan, sa aton nga kabuhi, nga ang aton nga mga desisyon nga sayop kag sala tungod sa aton nga disobedience sa Ginoo, indi lang ikaw ukon ako ang maapektahan, kundi bisan pa ang aton mga hinigugma sa kabuhi, ang aton mga kaabyanan, ang aton mga paryente, ang aton upod sa aton nga ginatrabuhan. Ang crisis nga imo nga maeksperyensyahan sa pagkamatuod may masubo kag makahaladlok nga resulta, hindi lamang sa imo kag sa akon, kundi bisan pa sa aton mga kaabyanan. Siguro ang imo nga crisis karon, resulta ina o bunga ina sang sala sang iban man nga mga tawo nga imo kilala, imo abyan, imo hinigugma sa kabuhi. Siling sang Balaan Kasulatan sa Proverbs 27, verse 12. Excuse me. "A prudent person foresees danger and takes precautions. The simpleton goes blindly and suffers the consequences." Ang maalamon nga tawo makakita sang delikado ukon danger sa wala pa ini matabo. Pero ang isa ka buang-buang nagapadayon lang, kag sia magaantos sang resulta ukon konsekwensya sini. Kon kaisa ang aton nga crisis o problema nga aton maeksperyensyahan, resulta sang aton indi maayo, indi husto nga mga desisyon sa aton kabuhi. Dira sa Genesis 12:10, "A severe famine struck the land of Canaan, forcing Abram to go down to Egypt, where he lived as a foreigner." Sang pagtuman ni Abraham sa sugo sa Ginoo sa pagbiya sa Haran, nag-abot ang dako nga kagutom didto sa Canaan. Kag tungod sina, si Abraham, ang iya asawa, iya mga kaupdanan, nagkadto didto sa Ehipto, kay didto may madamo nga pagkaon. Sometimes ang crisis nagakatabo tungod sa indi naton mahangpan nga mga nagakalatabo sa aton palibot. Indi ina sayop sang naton, indi man na sayop sang iban nga tawo, kundi gintugot lang ina sang Ginoo tungod kay nagakabuhi kita sa sining malauton nga kalibutan. Sa Ecclesiastes 9:12 nagasiling, "People can never predict when hard times might come. Like fish in a net or birds in a trap, people are caught by sudden tragedy." O ini nga kalibutan napun-an sang sala, naapektuhan sang sala sang una naton nga mga ginikanan. Nagatudlo lang sa aton nga sa pagkamatuod ang sala adun may epekto ini, hindi lamang sa mga tawo, kundi bisan pa sa ginatawag naton nature ukon kinaiyahan. Pinaagi sa aton nga pagdangop sa Ginoo, mahatagan kita sang discernment. Makahimo kita sang husto nga desisyon, kag pinaagi sina mabaton naton ang deliverance halin sa Ginoo. Siling sang Job 36 verse 15, "By means of their suffering, God rescues those who suffer, For he gets their attention through adversity. Ginatugot sang Ginoo nga kung kaisa makasugata kita sa mga palaligban, sang mga crisis sa aton nga kabuhi, agod nga makaabot kita sa katapusan sang aton abilidad kag ihibalo. Kag ang aton himuon amo ang pagdesider, ang pagtuyo sa pagsunod sa aton Ginoo, sa pagdangop sa iya, kay sia nagahatag sang ihibalo, sang kusog, kag sang desisyon nga kita magpalapit sa iya, magsalig sa iya, subong nga Dios nga manluluwas. Kag ang iya kaluwasan nga ginahatag, abyan, hindi lang kaluwasan sa aton kalag o kung sa aton nga kabuhi gikan sa linaw sang kalayo, kundi kaluwasan bisan pa sa mga palaligban o kon crisis, problema nga aton masugata sa sini nga kabuhi. Sometimes God allows a crisis in your life just to get your attention, that He is worthy of your trust and confidence sa imo nga kabuhi. I-personalize ini, abyan, sa imo nga kabuhi. Siguro ikaw naga-undergo sa ginatawag naton crisis sa imo nga kabuhi. Isa ka paagi nga gintugot ini sang Ginoo sa imo, agod nga magpalapit, magbalik, magsalig ikaw sa iya, sa imo nga kabuhi. Amo ining mensahe karon sa aton Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Akon nga pagpangamusta sa aton mga kaabyanan nga nagatan-aw karon, Sister, excuse me, Sharon Guerra, Elsie Bakang, Pastor Arnel Medes, kag salamat sa mga tigpalamati sa sini nga programa sa inyo nga lugar. Ako si Pastor Epafras Acar, nagapasalamat sa imo pagpadayon sa pagpamati, kag bisan pa sa pagtan-aw, pag-view sini sa aton Facebook Live. Madamo gid nga salamat.